Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga may century-old nga taytay sa Banwa ang Binalbagan na hangtang ini sa daan nga highway padulong sa Banwa. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga taytay sa Banwa sa Binalbagan ang nagaangot sa Barangay Progreso kag Marina sa likod lang sa Biscom. Antes ang sini nga taytay nga ginalabyan naton subong kung magbiyahe kita pa sur. Inisang una ang main highway pakadto sa Binalbagan, magluwas sa mga salakyan kag mga tawo nga naganilabay diri. May riles man ini kay ginalabyan man sang mga bagon. Si Ricky Dulia, masobra na sa 5 kadekada nga nag-istar malapit lang sa taytay. Siyempo pa sang lolo niya, ara na ang taytay kag antes pa sang World War II. Oo, hindi na malabay. Okay. Sang wala pa matumba kasya, ang kasya daan mo ng tambayan sa mga gabantay bus. Pila ka nakatuig istar di? Pau mga titinta naman eh. Kita anyos na diri nga pumulo nga residente. Una pa si imong taytay. Una eh. Lolo ko. Lolo mo pa na kay ngabot na. Ang lolo ko, nga ba gira ko sa una, di ba na, araan na mo. Anis gira. Mismo sa entrada sang taytay makita ang tatak nga himo pa ini sang Hilberg and Eicher sang 1922. Himo sa salsalon kag classic pa ang design. Tapi ang natungtong diri sang una sang ginalabyan sa mga salakyan. Kag, wala pa sa mga uluyatan sa una ganit tuman kahawa. Yung ka wala pa na ang luliyatan ng skilid, why na? Wala na sa una. Wala Sa una na. na. Sa una, ibang nakadlok pa eh. Ah, nang magkabuk ka lang, ginawa ka kamang mo. Ha? Kakamangin sila? Kamang iadlok, basi mulo hawa ka bay. Subo na lang makamboy ka da eh. Wala tayo uluyatan kalawa ito, no? Kung pangayaw sa una, hindi magkabuk da. Ang? Mga pangayaw adlok. Sa nagliligad yung mga tinuig na pasimento ini, pero malabyan sang tawo na lang kag single nga motor. Sa amo sini kagamay nga lagyan, halos sun makaigo ang nagasugat anay nga tawo kag motor. Gimutangan sang hams ang taytay kay may mga nagahagunos kuntis ang mga motorsiklo. Sa wala hams may kakapi na lumba da? Ah, uy, mga ubog-ubog ah. Tika kaulog man? Una yung makatabok na dito na mulog sa duta to. Iduta na to yaw, kailangan to yaw. Amo galing nga may hams. Oh, kung wala na gabi na gusbos lang singgol da. Pero para sa mga pumuluyo, dako ini nga bulig bisan paano mas madasig ang pagtabok-tabok bangod sang sininga century-old bridge.